Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isugayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines.
Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:36 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning mga ka-K5! Maayad-ayad nga aga sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta ang inyong bugtaw? Kamusta ang inyong pagbangon subong nga aga? Sa mga ka-K5 naton nga nakatutok na sa ilatag sa ka mga transistor radio. Nakatutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo. And of course, sa mga nagatutok man diri sa aton sa ring pagpangalagad via Facebook Live. Sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital, good morning! Damo, temprano pa nagabulog tao. Mga temprano pa may mga obligasyon. Sa mga ka-K5 naton, welcome gid sa aton nga pagpangalagad diri sa programa nga Sunday Morning News. Makaupod ninyo ako, ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Halin alas 4:30, tub-tub alas 6 sang aga mga ka-K5. Agod istoryahan ang pila ka mga topiko, ang pila ka mga balita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course, anything under the sun na. Sa mga ka-K5 naton, nga nagahimos-himos na dira, may mga obligasyon aga pa, may mga trabaho, kag sa iban pagidra nga nagapinulaw-pulaw, wala pa katulog. Ano na iba, nungod sa kalag nga magpulaw-pulaw Iban man niya kay sign off, kung nga natawag ba lang nga graveyard duty. Dugay-dugay pa mga lasa isla 7 o kun out. Bato, Iloilo. Especially dira sa mga call center agents naton. Mga friends naton nga call center agents. I've got someone. Laban mamumugon. And of course, mga ka-K5, kaupod naton diri subong sa Master Control ka-K5 Andre Fred La Pastora. Wala tinulugan. Ang
Ako ganito na misok lang ko tapos nadugay daw to. Bugtaw to daw ba? And of course, raman sa mga ka-K5 naton. Babatian man kita all over Iloilo Province. Sa 1st District of Iloilo. Good morning dira kay Kuya AJ. Naman sa aton saring mga listeners sa 2nd District. Kamusta dira kay Kuya George? Kay Kuya Jepoy sa 3rd District. Sa mga tagpalamati naton dira sa may 4th District of Iloilo. Kag sa 5th Distrito si Papa Flo nga birthday boy kahapon. 28 lang ni kuno edad ya mo ayo ba? Bayad yun nga agad. Naman nagahimos na para magpadulong sa simbahan. Nga nanging tradisyon na lain gid man ang aga or adlaw mo kung nakasimbay ka mo. Dara kay Tita Rena Mapa. Tita Renz, good morning. Nakabangon na bala? Ako ni kunong alarm clock ya kong kaagahon mo. Domingo. Bangon na tita. Hindi na pag-snooze ang alarm. Ako man kaina ba? Nag-snooze ako alarm. Nag-alarm ako. Ang alas 3:20 ang kaagahon. Kada huni. Na-snooze mga 5 minutes, 10 minutes. Basta nakabangon, lapit na lang program. Sa mga ka-K5 na to, may mga negosyo dra. So, ganyamal nila nga kung negosyante ka kuno. Uyat mo tanan ng mga oras. Pero kung negosyante ka sa realidad, so, halos 24 hours nga tutukan mo. Amo lang na kung tawag na kung may kalatuan ka nga importante, hindi mo managyapon kung wala ikaw income mo. Sa mga negosyante dra sa mga merkado publiko diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. By the way, good morning man sa 180 tanan ka mga kabaranggayan diri sa Iloilo City. Sa matagpalamati naton dra sa may area sang Mandurriao. Dra sa may Mandurriao Public Market. Sa Haro Public Big Market. Adraman sa La Paz Public Market. Sa Arevalo. Dra sa may distrito sang Molo. Sa city proper Caglapuz. Kung may talamyawon ka mo dra, ilatag nyo lang sa aton sa ring comment section para aga pa mamabatian na nila. Mamukaw kita na sa ila subong kaagahon. Good morning kay Ma'am Rhea May Cortel Pondevida. Maing aga lang gakin. Pamati kami dra ang Pondevida family sa barangay Alumawa, Lambunaw. Dra sa 3rd District, may dayad yun nga aga. Mary Ann Di Lumampaw. Kamusta Ma'am Mary Ann? Good morning. And of course, istoryahan naton ang pila ka mga balita diri sa aton nga pagpangalagad. Kahapon mga ka-K5 ay isa man ka masubo nga balita. Nga nagsunod-sunod ang sunog diri sa Iloilo City mga ka-K5. Atong una kaagahon na manubudlay kung masunugan ka mo kaagahon. Kay syempre hindi ka mo ka preparar o kalabanan tulog mga ka-K5. O tekang kamo muok tulog nyo. O pagbugtaw nyo gainit-init na. Kaya mo na kung mabudlay kung masunugan na kamo tapos kaagahon pa ngara kamo sa mahumok nga katulugon mga ka-K5. At may isa ka magpamilya dito sa may Infante Molo nga ginbawian gid sang kabuhi. Natrap sila mga ka-K5. Natrap sila kag
na upod sila nga naupos sa sining balay mga ka-K5 ang ilang ancestral house, no? Dara sa may Infante Molo kahapon. Ang masubo man ay nadala pati ang 7 katuig nila nga bata. Mga ka-K5, 7 katuig nga bata sang duha ka manunodlo gatudlo ni sila sa may Iloilo City National High School under sa arts program, the special program in the arts mga ka-K5. Amo na ang kahapon man may nagluntad man niya sunog dra sa may area sa Arevalo, Iloilo City mga ka-K5. Particular dra sa may Kalaparan, dra kay Kagawad Ferdolalia. Dra ang sunog kahapon no anom ka mga panimala itong nagkalasunog mga ka-K5. Istoryahan na naton karon na ang pila ka mga detalye sang sining balita. And of course, kaya palabot gid kita sa ngaton sa ring condolences sa pamilya. Amo na kasakit sa sunog, no? Kung iban gani, no, baha. May iban pa nga pwede mabilin. Pero kung mo na gani matabo, sunugan ka mo, upos tanan ng propiedad nyo, tapos maumid pagid ang mga himata ninyo, amo nang pinakamasakit mga ka-K5. So in regards man dari ang Bureau of Fire Protection, lawagon ni naton para adlaw-adlaw para bala ma-remind man ang mga ka-K5 naton sang pila ka mga tips ang BFP, ang Bureau of Fire Protection, may pila ka mga tips agud malikawan ang sunog. Pati pamagi sa aton sa ringa pagwaragwag, ma-aware kamo ano ba lang dapat himuon para hindi mangin biktima sang sunog. Sunog daan, ubos pati uniform mo, mga documents mo, kalabanan sa mga na-cover naton yung mga sunog, ang iban ang kung ano lang nasuksok nila, amo lang yun nang nasalbar nila. Patpaton na to na karon pahat-paton naton. Kung ano bala ang dapat naton nga himuon, agud malikawan nga mangin biktima sang sunog mga ka-K5. Good morning, Sir Marlon Tiong. Kamusta dira sa may din kasubong Sir Kapamati? Dito sa may Banwasang Lemery, kung matandaan nyo may aksidente sang nagligad. Nga nagluntad dito. Atong nag-viral sa social media nga nagkayaon sa dalan. Oo nga, kagabihon mga ka-K5. Aring biktima ang ginapahayag lalaki nga gindeclare na patay. Gindeclare na patay matapos maaksidente dra sa may Banwasang Lemery. Ginaligarliwat ka na buhi sang dalon na kuntani sa morgue. Nagbalik ang iya pulso mga ka-K5. Wala kita kabalo kung ano gid man niya natabo. May basi bala tawag na sala ang declaration sa Dr. Rona. O kon ang natabo, basi may mission pa rin siya sa kabuhi. Amo na bala kung chimpo mo na gid. Pero kung hindi pa mo chimpo, ara ka na travel ka na sa morgue pero nabalik pa pulso mo, buhi kapag yapon. Tara sa may Mabolo Delgado, si Sir Marlon Chong. Ma'am Vivian Sabala, kapangapi na sa Ma'am. Si Sir Charles Anthony Galicia, kapingapi na darasang DTX Coffee Mix. Kailang kung makalibot kami ba? Usually kung magdakop ka ilogo mo promo namon. Ano kami na magkapahatag kami kapi-kapi. Para tililingob kita magpangapi sang healthy coffee ni Dr. Militang Uy. Ate mo
ni karon bantayan nato ng details. Paano bala ni siya? Declare na siya nga patay sa ospital. Gindala siya sa May Sara District Hospital. Tapos nakabangon ba? O nakabangon. Nagbalik ang pulso. Ano pala matawag naton dari? Himala. Kung God's will mga ka-K5. Follow the sun, making Sunday. Maragani amalin Sir Benny, March is Fire Prevention Month. Kani halong gid kita tanan mga ka-K5 from Sir Benny. Yes, gid kay subong daan, it's tawag na mainit ang tiyempo. Malapit na lang gid ang dry season. So damo sa mga triggering factors nga nagakatabo ang sunog, especially man during daytime. Nagasingkala malang init. Say that you love me. Wala karon na at ipakigbahin namon sa inyo at paton naton dari. Kung ano bala ang dapat himuon agud malikawan nga mangin biktima sang sunog. Sang nagligad sang March 1 or March 3 no? Sa naglibot-libot ang aton sa nga mga taga Bureau of Fire diriya sa Iloilo City. Kaga ginapahanumdom. Ano lang dapat naton himuon? Say that you love me. Kaga usually dapat sa mga balay naton or sa mga establishments. Para sa mga fire sa mga establishment, kaya ra na dapat ya sa mga fire exit. Para in kaso may matabo nga sunog, o amo na ang tawag na ang guwaan ninyo, no? Pero kung kaisa, for example, gabi isa lang inyo alagyan, daraman ka mo nagagwa. Ang ginatawag naton nga isa lang ang entrance ninyo, isa lang ang exit ninyo. O tidrekado man na. What if abi didto nagumpisa ang kalayo o didto na malapit sa area sang imong apartahan nga mo ang entrance kag exit ang kalayo. Wala ka gid choice, no? Dira ka gid maagi, it's either matrapikaw o konsulungon mo nga kayahon mo nga makagwa mga ka-K5. Someone waiting for me. Muna karon na Sir Benny Hermano. You say, hey, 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 it's a beautiful day. Yes, dapat hindi kita magkataka. Adlaw-adlaw mabatian nato ng pila ka mga tips para malikawan nga mga biktima sang sunog. Good morning dira kay Ma'am Jennifer Lares Pajares. Nagapamati dira sa May Lumbia Estancia. Sa mga taga Quinto Distrito. Good morning, kamusta dira Ma'am Jen? Kapamahaw na. Pero garing alang-alang pa rin magpamahaw. Amo ni kaaga. Ito namin mga pingapi, mangaldo, mamachoy. Kung saging, kanding galing. Kay Ma'am Ning Ilumba, good morning. Kamusta ka mo dira? And of course, mga ka-K5, sa ato naman balita, headline sa Balitang National. Si Anay Presidente Duterte. Kung si former President Rodrigo Roa Duterte ang naglupad na pa Hong Kong. Ano ning mga detalye sa sining balita? Ano gid nagalikaw na siya sa mga kaso yan? Isog. Kaya may mga pending niya siya nga mga pinapangatubang sa International Criminal Court o ICC, especially in his war on drugs, no, mga ka-K5. Bantayan naton karon ang pila ka mga detalye. Kag subong every daytime naton mga ka-K5. Grabe kainit nasang tsimpo. Lalo sa bisan gani sa umaka, bisan may mga puno-puno na ako nagpuli ko kahapon sa Leon. Gabiti sa gihapon ang init. How much more pa diri sa syudad sang Iloilo. Nga nagatinopdanay ang mga balay, dumalaka lang ang mga puno. Tapos maka-experience ka pa brownout ba? Halos magtawag ka na lang na sa mga guardian angels mo ka, sobra ka paang.
At i-check natin na karon na sa pag-asa naton kung ano bala ang aton sining kapaangon sining aga kung sining adlaw mga ka-K5. Sunday morning, up with the lock. I think Sa mga ka-K5 naton ha, na nagatutok na dara, plaster na. Ay, pagkawon to bala diri sila. Ari ang alarm ni I've got some. pamukaw nato no. Bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw. May imo kagid karon sa akon. Bugtaw na! Tulog ka ta nga tulog! Ay, ambat! Ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Bayo! Ate, bugtaw na. Hindi na magpaugtas kay misis. O, hindi na magpaugtas kay nanay. Kung hindi man na mapagpaugtas kay mister. Ate, sa mga mangunguma naton, sa mga nagapananom dira, halong-halong kamo kay sa ilan eh. Sa mga nagapanguma. Got someone. Ate, temprano pa ni sila yung kanto sa ila talamnan. Know that you O say. kung magtawag na. Hey. Ang sagod sang ilang nga kasapatan, mga karbaw, mga baka. Ay karon na hindi na magwantahan ng tial sang init daw. Ang bali ma'am ning ilumba, kahapon mainit doon. Nag-brown out pag idang iliko uno pa. Okay lang natani kung ang kita mo ng brown out nga. Palipot lang at iyon, pero kung bilog ganing adlaw, Say that you love. wala ka gid paliwansan. Ate kung negosyante ka, mga karinderya ka, kabaligya ka, frozen foods ba? Bana do halos na perdi mo. Bana magkalagubay mo nga produkto nga ginabaligya. By my side, let's take the car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. And of course, mga ka-K5, istoryahan man naton ang plano, no? Oh, the sun. Regarding diri sa Iloilo International Airport. It is because kahapon ang tiglikom no ko ng Secretary sang Department of Transportation si Secretary Vivencio Dizon ang nagbisita diri sa Iloilo. Kin-inspect dira ang Iloilo International Airport. Kung kamo ang pamangkoton mga ka-K5, especially sa mga overseas Filipino workers nato no kun OFWs. What do you think ang kinahanglan sang improvement dira sa may Iloilo International Airport? Say that you love. Ano bala dapat idugang dira? Ano bala dapat ang i-innovate or develop dira sa may airport naton? Beautiful. Para mahatagan nun bala siya sang kabuhi. Aga komportable ka man bala kung ikaw abi ma-travel, no? Kay since nga we have direct flights na diri sa Iloilo International Airport going sa Singapore kag Hong Kong. Hindi may ara gid na yung mga pasahero man, mga foreign nationals from Singapore or Hong Kong na nagabisita man diri with the direct flight mga ka-K5. Nagsubong nga daan, ginaduso pa nga madugangan ang direct flight naton diri. Particular diri amo ang padulong sa may South Korea. Bakon mag-amo-amo ni saw-saw ni sang miga ko ba? Dara sa miga ko nga gatudlo sa mga Koreano. Nagaw lang kita dadaya kay Kayla dara. Kon may South Korea ba? O hapos-hapos damot na dayon mga Koreano pag hindi sa Iloilo. Tapos plano pag is may direct flight to Japan. Muna nito pag ubrata sa Japan. Dara sa may Japan, dream country ko man nga padulungan sa una. That you say. Sa man subong, it's because of the culture that they have. Mo ng discipline, magaling kay medyo nonchalant sila nagawa mo. Kasi sobra katutok sa ubra. Halos wala na bala panghilabtanay, no? Baliskad gid sa Pilipinas. Diriya mas laban pang paghilabtanay. Pag chulo chismis sa pag ubra-ubra, di ba mga kakifan?
Sige. Kay Sir Benny Hermano, ako bisan mainit. Sige, delivery ko sa ligman ko sa DTX 500 3 times a day ako na. Oo ba, Sir Benz? Amigid ko may food supplement imong lawas. Pero di ka man magpatial sa tuban kay init, Sir Benz. Let's take the car and Sige ha, bandayan nato na karon. Pagbalik naton, kuwaon naton ang latest update from Pag-asa. Kagay istoryahan ng pila ka mga balita diri sa aton nga pagpangalaga. drive on and Time check. the sun. 1 minute past the hour of 5 sa kaagahon. Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalaga diri gid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundungon may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-isakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipan.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay at mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanunod. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-inom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minmoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minmoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Nag-umpisa naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaon. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. 14 minutos na makaligad ang alas 5 sang kaagahon. Kaya panumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan, diri sa aton programa Sunday Morning News. Upod yung gihapon ka K5 Kim Montaño Kaluyo. This time, ako nato ng aton siring pag-asa. Anong sitwasyon sa aton sining nga panahon? Ano bala ka paang anong kainiton nga aton nga mambatsyagan sining aga? Sunday. Bilog nga adlaw mga ka K5. Sige. Gana-establish nato ng connection. By the way, good morning kay Sir Mechanic Abejo. Good morning lang Kim, nagapamati lang kami. Dira sila sa may tabog, alin mo dyan.
Hambalang kung saan o ka di malagaw. Jimpuhan, gana Sir Mechanic Abejo, sir. Kay Ma'am Joanne Filalan. Mayong aga, watching from Pigkawayan, North Cotabato. Damo da gid man ano mo. Damo da tawag na mga Ilonggo. Dara sa may Cotabato. Damo man kamo da Ma'am Joanne. Sino to kanina istorya ko man? Ano, police to or sa hospital? Nabalya nga sa Cotabato or sa Mindanao area, damo man sa mga lugar nga damo Ilonggo. Mga ngalan pa to sang lugar, mga ngalan pa to sang ilang mga or mga apelyido nila. Very Ilonggo, very Ilonggo. Ma'am Helen Cepeda, good morning, ma'am. Kag sa mga ka-K5 watching from Japan. Ma'am, ti kung ginaduso nila subong ma'am ang ano mo, ang direct international flight. So, sang tawag na sang Department of Tourism. Direct international flight going to Japan. Si Ma'am Helen Cepeda, makatabok-tabok na gid ni kun may direct flight na mo. Kaysa pa kung dito ka pa maagi sa Manila or sa Cebu, ti madubol kagid madublikid bayad mo. Kag kakapoy bala mga ka-K5 nga magsaka naog na naman. Kay Sir Alex sa Sabo, may dayad gid nga aga Sir Alex. Oh my, it's a beautiful At kahapon, ining nagluntad ning sunog mga ka-K5. This is really a frustrating and traumatic nga balita para sa ilang mga himata. Kay tatlo dari ang nagkala-sunog, no? Naupos man sa sunog nga magpamilya ang Iloy, ang amay, kag ang ilang bata mga ka-K5 nga 7 ka tuig. Diba, Ma'am Josephine Florendo Diaz. Imagine the pain nga ginagyan nila. Okay, nagapangayo to sila sang bulig. They are helpless mga ka-K5. Tiara man ang ilang ang kapid sang maestra. Galing kay syempre dako na gid ang kalayo. Hindi na gid makapenetrate mga ka-K5. Ang matabo, it's either kung sudlon niya gid man to, either pati siyang malakip man to nga matrap, o kung wala kita kabalo sa mga sirkumstansya nga pwede pagitugang nga matabo mga ka-K5. Amo na nang ginabana-bana nato ng mga possibilities mga ka-K5. Dala Ma'am Angging Palma mo na budlay. Akong sa mga areas ba lang kalapitan na yung mga pamalay. Kag of course no, wala kagid kapakot kung saan matabo ang iring sunog mga ka-K5. Traidor maning kasi isang insidente nakakabalo especially kung kaagahon nga nagakatulog ikaw. At this time kaon naton ang latest nga weather report coming from Pag-asa Iloilo. Kaupod naton Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, kaupod mo sa K5 News FM Iloilo. Sa Sunday Morning News sa K5 Kim Kaluyo. Good morning, sir. Yes, good morning ma'am. No? Kag sa aton man nga mga tagpalamati. Amo naton latest for the update sa subong nga adlaw, March 9, year 2025. Sa karon na shear line na nag-epekto sa eastern section sa nga central kag southern Luzon, samtang northeast monsoon or amihan na nag-epekto sa northern Luzon. Dili sa aton sa Western Visayas, sa lauman sa gihapon nato no, ang maayong panahon, mainit kag mapaang sa gihapon sa aga kag may mga isolated kita nga mga pugulan-ulan pagpangilat panag-uob pagabot sang hapon kag kagabihon. Ay natubtob kasarangan at nga hangin gikan na sidlangan paminhan na sidlangan pag magadala ini sila sa nga makanay tubtob kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast range of temperature naton yara sa 25 to 32 degrees Celsius. Aton forecast maximum heat index sa subong nga adlaw posibleng magalabot sa 41 degrees Celsius. Aton adlaw magabutlak alas 6 kay magatunod din siya alas 6 karon sa hapon. Tagaman naton latest for the update lang di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, tawag na sir, sang sanor anong adlaw ang na-record nato ng pinakamataas nga heat index so far subong nga March, Engineer Cuenca? Well, sa karon day sa aton nga monitoring, ma'am, no, ang pinakataas naton nga heat index is yara sa 41 degrees Celsius, no. So naka-record kita
sang March 4 to 5 no 41 degrees kag kahapon naka 41 degrees man kita. So subong adlaw forecast naton nga posible 41 degrees sa gihapon ang aton nga maximum index ka posible ma-experience. And probably, Engineer, the whole month of March and April, Engineer Cuenca, will be a dry season naman, Sir Rolly. Yes, ma'am, no. So sa karon hot and dry season nakita sa subong March up to May, no. So gina-expect target na naton nga maga-init pa kag paang weather condition nato, no. So sa gihapon nagapanumdum sa gihapon kita sa aton mga tagpalamatin no nga likawan danay no ang pagtuman nga pagbulad sa adlaw subong nga mga tinion kag likawan lang or minimize lang mga outside or outdoor activities naton na especially pag-abot na sa alas 12 up to alas 2 nga mga inuras, no. Kaya muna nga mga inuras naga-peak ang aton nga heat index. Sige, Engineer Cuenca, thank you so much for taking our call diri sa K5 News FM. Yes, ma'am, thank you kag mayong aga. So mga ka-K5, nabatian naton ang Pag-asa Iloilo with Engineer Rolly Cuenca regarding dara sa may latest naton nga weather condition. And ang kainiton kapaang sa aton sining nga maeksperiensyahan sa buong adlaw is 41 degrees Celsius. Makapalingin na ni sang ulo mo, maggwa-gwa ka mo. Diba, Sir Benz? Kay Ma'am Helen Cepeda, ang baliya galing ma'am, 1 month ang ginahatag sang immigration, ang vacation. Hindi ko ayawan ka vacation, nag-istrikto na sila kay ikaduha ko na nga vacation. Sige lang mama, para sa masunod mo pag nga travel, at least kung madusugin man or madayon sang Department of Tourism, pinapush ni no, kapilana ni mamunuhan or kapilana ni ma-mention sa mga meetings sila upod ang Cebu Pacific. And maybe para mas mahapos man damo naman kita OFW, nag-work sa South Korea, nag-work sa Japan, especially sa mga farmers naton sa Japan or sa mga factories. Then this will be an advantage man para sa ila. Ma'am Juana Freda Sarmiento, good morning. This is my Kaya mo na ning nahambal naton mga ka-K5 regarding deribla sa balita sa sunog kahapon sang kaagahon mga ka-K5 wherein ang magpamilya or bilog gito nga pamilya ang ginbawian sang kabuhi o kung nagkalaupos ang mga ka-K5. So accordingly, amo ni ang natabo alas 4 sang kaagahon na to sa may area, no, mga ka-K5 sang natabo gid ang ining insidente. Ang ining maestra kag maestro mga around 40 plus ang ila sining pang-idaron kag madugay naman nga nagatudlo under the special program in the arts dira sa may area, no, sang o kon sa eskwelahan sang Iloilo City National High School ang mga ka-K5. Kaya mo rin patay ang bilog nga pamilya sa may Infante Molo, Iloilo City. Matapos na sila nung matrap alas 4 sang kaagahon, Marso 8. Ang mga biktima, amo sanday Julius Reyes, Lowilyn Reyes, mga ka-K5. Kag ang ilang bata nga si Amber, pito ka tuig ang edad. Nakitaan pa na actually asang pag-retrieve sang ilang alawan. Nakupaan pa sang iloy, nagakupanay ang iloy kag ang ining bata nga 7 years old mga ka-K5. Imagine the pain, the suffering sang sining magpamilya. Na they're trying to survive. They're doing their best para makasurvive tanin na makagwa. Galing kay ila sining bintana, tawag na nga still mating. Mudlayan wala na nila matingwaan pa nga makakasabi to, no, makaagi dito sa amo tong area. Galing ang ila sining portahan amo na ang one way lang bala or isa lang ang guluwaan sama ang pwede mo sudlan mga ka-K5. Amo na delikado, no, during sunog mga ka-K5 ang wala ka bala paliwansan kundiin ka makaagi, no. So actually mas ideal pa na gani kung gusto nyo good man for safety purposes na hindi ka mo masulod sa mga kawatan or hindi ka mo masulod sa iba niya tao sa inyong mga kwarto. Maybe ang mga ka-K5 kubot sa ang tawag na
maybe ang pwede man mga kabiliyan nyo dira, mga pang-secure nyo is ara sa sulod sang bintana bala, pwede nyo makakaskakas, may lock bala mga ka-K5. And it is important man during sa mga sunog or sa amo na nga mga insidente, hindi ka mo mag-panic, no? Kung mayara ka mo sa inyo sa nga presence of mind para you know what to do, and of course hindi ka mo maunahan sa kulba mga ka-K5 para mangin ma-secure nyo ang inyong safety, no, mga ka-K5. This is a very sad news for the parts on the parts ng family, on the parts ng school mismo, kaysa nakita naton nga mga post sa social media. Ang palangga ganin sila sang ilang mga estudyante, sa mga co-teachers. Si Sir Julius ni kilala gini sa mga artist diri sa Iloilo City. Isa man siya sa mga mentors nila. Amo man ni si Ma'am Lowelyn Reyes, which is a visual art teacher man dira sa may Iloilo City National High School. Ang ambagan isang mga co-teachers niya, siya na permiga na pautwasan, siya na permiga pamati isang ilang mga problema, nagalaygay-laygay sa ila, mga ka-K5. At si Sir Julius naman, likewise, tawag na, very sweet little girl man ni, si Amber, mga ka-K5, ang ilapito katuig nga bata. Kaya mo na bala, no? Kagid kapakot sang imo sining kabuhi. That's why samtang subong kita, pagsik kita, we have the chance to live, we have the chance to see the world. Let's enjoy life. Tama na nga pagpamurugso mga ka-K5, kay dapat we have to enjoy and we have to cherish life. Sa ilan ni probably they have a lot of dreams pa nga gusto ma-fulfill, especially para sa ilang bata. 7 years old, probably grade 1 pa lang ini. Mga ka-K5, damo ni siya sa mga playmates man, ginakasubo man ang natabo sa ila sining abyan, mga ka-K5. So in recap liwat sa aton sining detalye sa sining sunog nga natabo dira sa may Infante Molo, tiya mo ning ginapahayag nga nagsugod sa kusina, pabulbasi sa ibabaw man ila sinabalay ang kalayo kag madasig ini, no, nga naglapta, nagsinggitan pa. Imagine batian pa ni sang kapid sang ni Ma'am Llewellyn, nagapangayo sang bulig, nagapangayo sang tabang ang iya sa nga kapid. Ganun kay wala gan siya sang mahimo amo ning mabudlay nga sitwasyon. Nagasinggitan pa kag nagapangayo sang bulig, kay accordingly, grabe na to ang pagtililipon bala sang maitom nga aso. Okay, may mga hapo pa ni kuno sila. So maybe wala man sila dayon nakagwa. Kahit tungod man bala sa suffocation, mga ka-K5. Basi bala nag-give up na lang sila nga hindi na nato ni kaya. Lain ang ila sining nga pamatyag dito sa sulod sang ila sining kwarto, mga ka-K5. Tiyan mo rin, nagpatigayon naman nga ma-retrieve sang Bureau of Fire Protection o kon BFP ang lawas sang biktima kag dito, no? Fully decayed na kung ang ila sining lawas sang ma-recover sang aton sining taga Bureau of Fire Protection, no? According man diri sa BFP Iloilo City, nga isa lang ang entrance, amo man ang exit sang balay kag mayara sang grills ang bintana. According diri kay Fire Officer 2 John Paquito Verano, ang arson investigator sang Iloilo City Fire Station, at wala na sang iban pa nga pwede maagyan ang magpamilya tungod nga nagkasunog na ang hallway na malapit sa hagdan nga amo ang ginatan-aw ginhalinan sang kalayo, mga ka-K5. So posible ang pamilya nagbalik sa kwarto kasi dito na sila na-trap at tubtob nga nalamon na gidya ang bilog nga balay. Balibagang ganit diri sa mga ka-K5 nato, kapit lang man na dira ang tawag na to rescue team, no? Or mga responders naton. Ano kung kaisabudlay, kung ang iban bala wala sa mga hotline, mga kabaranggayan wala sang hotlines, hindi daw yung katawag sa mga fire stations naton. Yung kaisa ang aton sining mga bumbero, kung mga taga BFP,
depend ba na sila more or they are dependent sa mga fire call sa ila. Kung wala man sang report sa ila, wala man akong kaisa sila kabalo nga may sunog gida sa inyo. Alam mo na problema kung sa mga barangay level, di ba lang active ang communication sa aton sila nga taga Bureau of Fire Protection. So maybe, basi mas earlier pa nga ng palong, maybe wala ka katabo sa mga possible circumstances nga nagluntad, no? Mga ka-K5. And of course, subong abi. Subong nga mga tinion. Ang mas ginauna pa ang mag-video or mag-live sa Facebook. Wala man natin ginatanan kung sino man dito, no? Pero ang iban dito, supposedly, may pwede pa man mabulig dito sa my area. Hindi man to gani nga nagmotor kadto sa mga kadto to sa fire station. Kung wala pa gid man matawgan, kung wala gid man sang contact dito. Mga ka-K5. Pero amo na, wala kita gabasol. Maybe ma-improve naton bala, no? Aton sila nga sistema sa barangay level. Dapat gani ang mga pamalay, mga ka-K5, mayara sang hotline. Mayara gid sang hotline sang taga fire station kag even sa mga taga PNP, mga ka-K5. Parang kaso mga emergency, mayara ka mo sang pwede matawgan nga mga taga law enforcement agencies naton. Dapat ilawagon na karon ang pila ka mga hotline sang BFP Iloilo diri sa may syudad kag probinsya, ampo syudad sang Iloilo. Kag i-check man naton sa i-check nyo lang sa amon nga Facebook page para may hawid man kamo dira nga ma-save sa inyo sining cellphone mga ka-K5. Accordingly, diri sa Pilipinas, ang March ang nakalala bilang Fire Prevention Month. Tungod man sa alarming, makaalarma nga pagtaas sa mga sunog sa amon nga mga binulan. It's because man sa tuman man bala kainit. This is in accordance man sa Proclamation number 115-A nga permahan ni Presidente Ferdinand E. Marcos. Beautiful Sunday. This is my sang 2023, yara sa 237 o kung 277 ang nagkalamatay tungod sa sunog. Samtang mas sobra 1,000 naman ang napilasan. Oh, my, it's a beautiful day. Kag from 2010 by my side. Tutob tuig 2021, naglabot sa 62.9 billion ang kahalitan nga ginbilin sang sunog diri sa pungsod Pilipinas. Pero na bala mga general fire safety tips ang Bureau of Fire Protection? Una is of course to unplug o kung i-disconnect ang mga appliances nga wala ginagamit. Amo na kung kaisa, malang madala sa lipat-lipat mga ka-K5. Kung kaisa gasaksak pang imong plancha. Dali na daan siya tawag na catch man sa kalayo in kaso magdugay gid ba lang may nakapatong pa sa bayo nga ginaplansya mo, lipatan mo. Sa mga heater mo dira. Or even sa mga charger mo bala. Kitabi nga mga Pinoy. Even sa iban man siguro nung practices bala nga kung kaagahon nagaunay charge. Kung may kantuan ko kita kung kaisa, kaya charge na to wala tao sa balay. Wala nga balik man ako sa amon nga oras. Wala ka siguraduhan ko baka balik kagid man. Kasi pilo mo pok tong imo nga cellphone o kunang imo nga charger ti mamay mo gid. Mura nga dapat naka-unplug tanan before ka mo maghalin sa inyong nga balay kag before ka mo nga magtulog mga ka-K5. It's a beautiful day. Ang ikaduwa is likawan ang octopus wiring. Mo blang damo-damo nakasaksak o halos wala na sang lugar dira nga pwede pa saksakan o puno-puno tanan nga saksakan ninyo.
Tapos ang gagirinumon pag ang inyo nga mga wires bala sang kuryente, linya sang kuryente. And of course, dapat i-check man regularly ang inyong electrical wiring. Payos ang nagligad dito ang iban. Para sa atop nila, tawag na, tuktukon na. Huwag nabasa na sang ulan. May mga open wires na mga ka-K5. And of course, ipalayo nyo ang mga flammable materials sa mga heat sources. Dapat kung may nakasindi dira, may nagadabok dira sa inyo abi, no? Kayo nagaluto-luto dira. Dapat hindi pagbilid nga naka-open dira ang may mga kalayo sa inyo sining dapog or inyo kusina. Dapat hindi gid magsalig nga ganatawag ka. Dapat siguro duhay ni para hindi gid mabiktima sang sunog. Ideal nga may rasang fire extinguisher kung pila ka mga fire protection system sa inyo nga mga balay. Kalang kay syempre kung pigado or normal nga mga balay, ti syempre do halos wala man sa mga fire extinguisher. Mo na mga precautions lang naton nga himuon kung hindi mangin biktima. And of course, you have to plan an escape route. Plano ka kung i-orient po man ang mga miyembro nyo sa balay. In kaso masunog, pati mga kabataan bala. In kaso masunog, diri ka mula bayo. Amo na yung alagyan naton. Kaso abi, diri masunog nung wala man natin ginapangayo. O diri mauna sa puertahan. O diri mauna sa bintana. Diri kita labay. Pwede kita kalukso di. Imo ka mo da sang higot-higot. May mga fire exits nga mo dira mga ka-K5. In terms naman sa kitchen fire prevention, kay damo man sa mga sunog na nag-umpisa sa kusina according diri sa Bureau of Fire Protection. Yung una is to naguon yung mga flammable kag combustible materials sa mga safe nga mga lugar kag layo sa open flame sa kusina. Regular naman i-maintain ang mga cooking devices ninyo. Mga rice cooker nyo dira. Kung ano man dira nga mga equipment para sa in good condition. Basi bala lang tipid-tipid ka. Nanugon ka nga ihaboy mo bisan tuktukon na bisan gapiga-piga ng imo nga appliances. Pero wala ka kabalo basi amo pa nang umpisahan sa sunog. Amo dadagani ang according man diri sang BFP nga ideal man kung ang imo nga kusina mga ka-K5 ang separado sa inyo nga balay. Pera gid man separate man lang kusina nila sa ilang nga balay. Sa gwa balay nilang ilang nga kusina or dira sila nagaluto-luto mga ka-K5. And of course, ang lugar dapat nga open kag well ventilated. Sa mga usually sa mga establishments, dapat mag-install man kamo sang smoke detector sa kitchen. At least 5 to 10 feet halin sa burner ninyo. Kaya mga kabataan, dapat man nga ipagbayaan nga naghampang sang posporo, sang lighter, dara sa kusina. Ano man dara, kung kaisa kung ano lang makulikot na nila mo, wala man ningis man na nila. Ikaw nga adult, ikaw ang responsible sa pagbantay sa mga kabataan. Kaga dapat hindi mo pagbayaan ang inyong kabalay kung ikaw ang nagaluto. Kaga mo man kung magtulog na kamo, dapat i-double check nyo gid nga wala na sang nagadabok dira. Kag wala na sang nakasaksak nga base bala maglupok dira nga mga appliances kung ano man dirang gina-charge ninyo. By my side, let's take the car and go for a ride. Hey, hey, hey. Kaga hindi dapat nga magbubo sang tubig na nagakalayo nga mga ano bala magtawag na magtaas na bala kalayo sa inyo sining nga kalaha. Hey, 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 it's a beautiful day. Kagangining kung may mga fire extinguishers ka mo, ang clue malang dara sa paggagamit sa is ang inatawag nga pass. Pull the pin,
aim at the base of the fire, squeeze the operating handle, kag sweep from side to side. Tandaan nyo lang na, pass nga ginatawag. Tawagon na naton karon ang pila ka mga hotlines diri sa fire stations sa Iloilo City. Time check anay ha, 39 minutos makaligad ang alas 5 sang kaagahon. Asan ba ya commercial break kita anay? Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala ba tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi man ang basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ako niya pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong
Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Wow! Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga
ka K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia. Aton na yung teritoryo mo. Aton teritoryo, gawon nyo. Ay kapang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Antena noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, mga kanisa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga cry ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin mag-cry. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Say that you love. Mga ka-K5, good morning, good morning. Nagapanumbalik kita sa last portion sa aton sininga pagpangalagad. Dara kay may Ma'am Erlina Talarma Goles, good morning. Sa Montaño, Goles and Talarma family. Sa may Telecom Compound sa Barangay Quintin Salas sa Distrito Sangharo. Kay Sir Remy Claro sa may Takuyong Leon, no? Kay Ma'am Bengbeng Vivian Pagtulunan, good morning, blessed Sunday. Dara sa mga taga Pasay City. Dara sa may Barangay Manit, Talipapa, na nagatutok yun rin sa aton. Kay Sir Dominic A. Pacardo, may dayad yun nga aga. Mary Jane Estopas Erosuelo. This time, naka-standby na aton sa Ringa Patrol. With ka kay 5 Ramelo Rams Palek. Regarding diri sa aton sa Ringa latest nga market report. And of course, situasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kampiyon Report. Kakay 5 Rams, good morning. Good morning, Kakay 5 Kim. Kamusta ang syudad sang Iloilo? Tugnaw, gid man? Or diri lang di kayo naka-aircon? Ang dapya kang hangin Medyo bugnaw sa dapya. Enjoy anay samtang tugnaw kay karon gabi ti na ang kapaang. Natiblahan ko na ako DDX ko BMX para nga daw maya jawa paminsarta. Medyo tawag na. Naka-relax ang imo paminsara. Ano may tasa kagenda? Asa ginapangapihan mo? Why pa man? Why pa? Mapahimo ta. Nakabutang na dapat tsura ni Maninay para hindi mo siya malimtan sa tagay ng kape. Of course. Dami gid man mga piya. Kita bisan ano man ang tiyempo ka kay 5 Rams, no? Bisan mainit.
Importante may DDX o PMX lang. Oo. Nagabiti, pero bisan mag 42, 43 pa nag-inom parang yapon, ikapi nga init-init ang aton sa nga mga ka-K5. Ako ginawa aton mga kakwan, mga Pilipino yan. Oo. Pero kalain, kung masubrahan kape, di ba ka-K5 Rams, yung mga unhealthy, balang nga coffee. Mga grabing acid ya. Good time lang na kung sige yun, mugid nga wifi isang oras, kape kaduman. Oo. Okay. May ano na mo, may like may portion lang sang kape or anong kadamuon sang kape nga matolerate sang aton nga lawas. Especially bala kung damo siya kalamay kaki 5 grams si aton niya ang DTX coffee mix ti uban niya siya sa chia seeds and the sugar cane extract. Unlike sa iban nga matrigger gid ang acid mo kaki 5 grams. Pero so far kaki 5 grams, kamusta ang palibot sang syudad sang Iloilo? Sa Subong tama katawhay kaki 5 games mga way gawa giti traffic kay manamo Domingo. Wala man sang event sa Bungabi, fun run or mga motorcade or kung ano man da. Sa paglibot-libot na kang 5 games daw ay taman tinakita nga fun run o kung ano nga event sa may Iloilo City. Okay, musta damo naman ang nagapadulong sa mga simbahan naton diri sa syudad? Yes, of course kang guys amogid na ang routine kang aton mga K5 kunaga sa may basta Domingo nga adlaw ga na sila sa simbahan. Dara subong sa may West Visayas State University. Good luck dara sa mga future taga-West nato na. Ito kang gina kang 5 games daw tratawhay pa man to kang 5 games. Oh, may ara dara subong admission examination basta malabyan yung dara. May para sa mga makuha blasang exam dara sa may West Visayas State University. Ay maagyan lang luwat karon. Ang gina daw ay pa man to abi kang gina eh. So probably ang usually na schedule na nila is mga 8 AM mo. Galing kay 8 of 6 siguro. Oo, galing kay labanan 6. Do ano lang man na, the short examination lang man na. Galing kay iba na halin pa na sa Quinto Distrito, aga pangayaw pa bla kay 5 grams. Mga layo pa na. Layo pa na. Iba nga rin na. Gusto man nila abi makasulod sa may west katawag. Iba na gani, nabatian naton, iban taga Cotabato, taga Mindanao, taga Luzon. Especially lang gusto mag-nursing diri gid mismo sa west. Sa west. So sa mga K5 natin, ano gin-check natin kay K5 Rams nga produkto subong nga aga? Mga pala na ko to na. Sige kay K5 Rams, nagpilahon subong Bombay, mahal man. Medyo nagprato Sige kay K5 Rams. Ang latest presyo kang pala na ko to sa Iloilo Terminal Market. Carrot 70 ang kilo, pichay 80, repolyo 70, patatas 140, sayote 25, Bombay 150, ahos 150, katumbal nga laba 50, beans 100, kamatis 70, luya 180, bell pepper 180, labuyo 300, broccoli 250, cauliflower 250, batuan 380, kalabasa 30, Chinese pitsay 70, sibuyas dahon 180, black pepper 400, lettuce green ice 250, iceberg lettuce 450, romaine lettuce 300, morbel potato 70 to 80, pipino 60, kagang kamote kang Ken 70 ang kilo. Kagamo ini ang latest nga presyo sa bong dire sa may Iloilo Terminal Market. Sige, kaki 5 Rams, thank you so much. Sige, kaki 5 Ken. Rekta dire sa may Iloilo Terminal Market, kaupod si kaki 5 Kari Padilla. Ang ini naman sa kaki 5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nabatian nato ang aton siring sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Matulot hawahay ang aton siring madalanon. Pero according dire kay Sir Ricky Manaay, adres sa may airport Mandurriao, mayara sila draya sang fun run sa may Festive Mall. Probably nga stretch sang Mandurriao, Sir Ricky. Good morning mandra kay Ma'am Antonina. Kay Sir Marbor, good morning. May beach volleyball game dyan sa Pasig. Sa Amon Pentado Celebration.
celebration March 8 to 9 ang UST Manila versus Bacolod players. Come and enjoy. Sa mga volleyball players dira, volleyball fanatics, pwede gid ka mo ha. Actually namin na subong ang pasi, mga dlagkuan nga mga events, damo na silang ka na host no mga ka K5. So mo nang pila ka mga update, bantayan na lang karon sa aton siringan newscast regarding baladrino sa balita nga ining lalaki nga na-disgrasya, una gin-declare na nga patay to sa may ospital, sa Sara District Hospital. Pero sang i-transport na going to morgue, na balik ang yasin nga pulso. Amo na tinatawag nila nga isang himala. And of course, it's God's will. If you still have mission sa kabuhi mo, wala man natapos ang imo nga obligasyon diri sa kalibutan, to serve other people and to be an instrument para makapalipay sang iban nga tao, makabulig sa iban nga tao, then hindi kinagin man matapos ang imo sa nga kabuhi. Kaya Ma'am Annalyn Bahada, good morning. Mamahaw na ma'am. Sige mga ka-K5, ganakulabos na kita sang tiyempo ha. Magasunod na ang aton siringa pagpangalaga dari sa programa nga Sunday Morning Newscast. Saupo nyo sa gihapon ng inyong alagad. And of course, si ka-K5 Aaron Lloyd Balalarifoy. Nakaupod naton sa Master Control ka-K5 Andre Fred La Pastora. Sa aton siringa mga K3 News FM stations, good morning. Kay Papa Flo, belated happy birthday. Kag sa tanan niya mga listeners naton on air. Kag nagatutok sa aton sa ring Facebook Live, maayad-ayad gid nga aga. Sa liwat ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na! Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso.
D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi ka pagtimula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatjag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Salit si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya. Tibugit katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Sporebiotics. Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 6:06 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Maayong aga, Iloilo. Magandang umaga, Pilipinas. Good morning, world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Marso 9, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial.
makitaan sa mabatian makita worldwide. Piragi sa itong official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad. Ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si K5, Aaron Lloyd Rifoyo. Sa headlines, ang inadulong sa inyo sang kaluan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sama nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon. Magtumar na sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Sa iluhanan naton ang aton mga headlines sa aton pagpangalagad subong nga aga sa Sunday Morning Newscast. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, anay Presidente Rodrigo Roa Duterte naglupad na padulong sa pungsod Hong Kong. Balitang lokal. Sa ato nagapangunang balitang lokal, mag-asawa nga manunodlo kag ila bala o kon kag ila bata patay matapos nga matrap sa nasunog nga balay sa distrito sang Molo. Anom ka mga balay nasunog sa distrito sang Arevalo. Balitang regional. Sa ato naman balitang regional, opisyales sang Bago LGU magapadulong sa Barangay Tabunan agod ireklamo sa ang higko sang Ilihawan. O kung sang Ilihawan kamanok agod maimbestigahan. Sa ato naman nga network news, masobra o mahigit 600 yung mga armas na kumpiska sa pagpatuman sa revitalize katok ng kapulisan sa area sang Luzon. Balitang National. Balitang National. Kag sa ato naman nagdagapanguna nga balitang nasyonal, mga pangalan sang senador nga nagpamaliban sa pagsugod sang impeachment bato kay Vice President Sara Duterte, kinahanglanon ipagwaon suno kay former COMELEC Chairman Christian Monsod. UK Foreign Secretary David Lammy nagkortesiya kay President Bongbong Marcos. Balitang International. Kag sa ato naman nagapanguna nga balitang international, 11 katawo patay, samtang 30 naman ang pirason sa nagluntad nga Russian strike sa Donetsk region. Balitang negosyo. Pagnobo sang presyo sa produktong petrolyo, lauman sa masunod nga semana. Balitang Sports. Kag sa aton balita sa patag sang sports, Alex Yala napaslawan sa W75 Trnava sa pungsod Slovakia. Balitang Entertainment. Top celebrity sa Paris Haute Couture Weeks 2025. Balitang Extra Special. Kag sa ato naman balitang extra special, lalaki sa pungsod Mexico, ginpuno sang hampanganan ang iya salakyan. Bantayan ang dugang nga mga detalye diri sa aton nga pagpanglagad sa Sunday Morning Newscast. Ang ini nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C nga nagahatag gid proteksyon kag nagapapagsik sang inyo sa nga mga lawas.
Sa iluhan na naton ang aton nagapanguna nga balita o kun aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, sa tunga sa mga report na tuhoy sa pagpagwa sang warrant of arrest ng International Criminal Court o ICC, nagpadulong sa Hong Kong si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Base sa report, nagabot sa Manila ang Anay Presidente sang Huwebes kag nag-overnight sa Taguig antes nagpadulong sa airport. Nahibaluan niya nagsakay si Duterte sa Cathay Pacific flight nga CX-912 kag nagbiya sa Ninoy Aquino International Airport o naiya alas 8:41 sang aga kag nagabot sa Hong Kong alas 10:25 sang aga. Ginpanginwala naman sang Anay Chief Presidential Legal Counsel ni Duterte nga si Attorney Salvador Panelo ang report nga nalagyo na ang Anay Presidente. Paatag ni Panelo nga nagpadulong sa Hong Kong si Duterte para sa isa ka pagtililipon sa mga overseas Filipino workers sa OFWs subong nga Domingo sa Southern Stadium sa Wan Chai agud magpasalamat sa suporta sa iya kag sa iya anak nga si Vice President Sara Duterte. Madumduman niya ginimbestigahan sang International Criminal Court o ICC ang Anay Presidente bangod sa maduguon nga war on drugs sa idalom sang iya administrasyon. Sa iluhan naman naton ang aton nagapanguna nga balitang lokal. Balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, patay ang magpamilya matapos nga matrap sa nasunog nga balay sa Barangay Infante Modo, Iloilo City pasado las 4 sang kaagahon Marso 8. Ang mga biktima amo sanday Julius Reyes, Llewellyn Reyes, ginabantayara sa 40 anyos ang pangidaron, kag ang ilabata nga si Amber 7 ka tuig ang edad. Ginapahayag nga nagsugod sa kusina sa nasambit ka pamilya ang kalayo, kag madasig ini nga naglapta. Nagsinggitan pa kag nagpangayo sang bulig ang mga nagkalasunog apang hindi na makapenetrate sa area ang ilang mga himata. Natigayo naman nga ma-retrieve sang Bureau of Fire Protection o kon BFP ang lawas sa mga biktima sa riin nakitaan nga nagakop anay ang mag-iloy kag nagahapaon naman ang amay. Electrical in nature sa puloy-an sa pamilya Reyes ang ginalantaw nga rason o kon ginhalinan sa kalayo matapos ang nagluntan nga sunog sa Barangay Infante Molo, Iloilo City kahapon sa kagahon Marso 8, 2025. Sino kay Fire Officer 2 John Paquito Verano, Arson Investigators ng Iloilo City Fire Station. Sa hallway nga malapit sa hagdan sa puloy-an, nag-umpisa ang kalayo kung sariin inilang ang entrance kag exit sa pamilya Reyes. Sandig sa investigasyon, nagtuga o kung natunga sa duwa ang ancestral house sa piyak ang ginaistaran sa kapit ni Llewellyn Reyes, 47 anyos, kasi Luella Gregorio, 47 anyos. Posible na tulupangdan sa pamilya Reyes ang kalayo sa lagyan pero dako na ang kalayo kag madamol na ang aso. Nagbalik ang pamilya sa ilang kwarto, tob-tob ginamo na sa kalayo ang bilog nga balay, kag wala na sila, nagkagwa pa. Madasig naman nakagwa si Gregorio, lakip ng yabana kag 18 anyo sila nga anak kababae. Kag pahayag pa ni Fire Officer 2 Verano, nakitaan ang sunog alawas ni Llewellyn Julius Reyes, kag ang ilang 7 ka tuig nga anak kasi Amber. Nagbili naman siyang 200,000 pesos nga kahalitan ang nasambit nga sunog. Sa kaangot nga balitang lokal, ginpasalig ni Iloilo City Mayor Jerry Petreñas nga magahatag inisang bulig sa pamilya sang napatay sa nagluntad nga sunog sa Infante Molo, Iloilo City. Nahibalawaan nga personal nga nagpadulong ang alkalde sa mga nasunugan aga sang Marso 8. Ginkasubo man sang alkalde ang natabo nga trahedya sa rin nagutas ini sang 3 ka mga kabuhi. Nahibaroan nga pasado las 4 sang aga nagluntad ang isa kasunog sa riin. 2 ka balay ang totally damaged, kag isa naman ang partially damaged. Nagpalabot naman sang bulig ang Iloilo City Social Welfare and Development Office. Nagpasalig ang Department of Education ako ng DepEd Region 6, pinagi sa Coast Division Office ako ng SDO Iloilo City, nga mahatagan sa nagakaigo ang pulig ang pamilya sa mag-asawang nga manunudlo o purang ilang bata nga napatay. Kasunod sang sunog sa ilapuluyan sa Barangay Infante Molo, pasado las 4 sang kagaon Marso 8. Ang mga biktima mo sa Llewellyn Reyes kag Julius Reyes nga nagatudlo sa Iloilo City National High School, kagampata naman sa mga ini amo ang 7 ka tuig nga si Amber.
Tuma naman ang kalisod nga nabatsagan sa mga estudyante. Amo man nga mga co-teachers sa mag-asawa sa kamatayon sang magpamilya. Naibaluan nga suno sa Bureau of Fire Protection tuga o kung nagatingwa pa ang mga ini nga babuksan nila nga bintana apang wala na nasarangan pa. Sang na-recover ang bangkay sa mga ini nagakupanay pa ang Maguiloy samtang nagahapaw naman ang ilang amay. Dugang pa rin nagpilin sa kinabanta 270,000 pesos kahalitan sang sunog kag padayon naman nga ginaimbestigaran ang gintunaan sang kalayo. Sa piyak nga bahin, nagdangat sa anom ka mga panimalay ang nagkalasunog sa Zone 14, Barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo, Syudad sang Iloilo kahapon sang hapon, Marso 8. Suno kay Kapitan Renante Tubula, sa anom ka mga pamalay, 3 sa mga ini ang totally gutted o totally damaged, kag 3 naman ang partially damaged. Samtang 8 naman ka mga pamilya ang apektado, nga ginabugusan sang 30 ka mga individual. Pilaso naman ang 2 ka pumuluyo nga gilayon naman nga gindapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Pahayag pa sang opisyal, nakabaton kag nahatagan na sang pagkaon amuman non-food items ang mga apektado. Nagapasalamat naman si Kap Tubula sa mga residente kag ahensya sang gobyerno nga nagbinuligay agod nga mapalong ang kalayo kag sa madasig nga pagpalabot sang bulig sa mga naapektuhan. Nakabaton sang sunod halin sa Iloilo Provincial Government ang Department of Transportation may kantanan sa ginbalay nga Local Public Transport Route Plan o kunang LPTRP. Sudo kay DOTR Secretary Vivencio Dizon, pagabuligan nila ini upod ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o kunang LTFRB. Nahibaluan nga may pila ka mga ginahitso nga proposed ang LPTRP sa probinsya kag ginahulat na gid lamang nga ini ang maaprobahan. May koordinasyon man ang opisina sang Tiglicom kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa pag-update sa status sini. Nahibaluan nga ginbisita ni Dizon kainas nga ang Iloilo International Airport kung sa diin isa si Defensor sa nag-abi-abi sa iya. Ang LPTRP amo ang detalyado nga plano sang ruta. Sa diin na lista ang gina-require nga numero sang unit nga unit sang naglain-lain nga land transport services. Sa kaangot nga balita ang pagbisita ni Dizon ang natabo kahapon nga adlaw, Marso 8. Sa dugang balitang lokal, isa sa mga prioridad para sa privatization sa mga paluparan sa pungsod amo ang Iloilo International Airport. Sa interview sang mga katapos ng media sa Iloilo kay Department of Transportation o kung DOTR Secretary na si Vivencio Dizon, iyagin pahayag nga ang pag-privatize ang isa sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa riin paagi diri, hindi na kinahanglanon nga maggastos ang dako ang gobyerno o ang national government. Dugang pa riya nga isa sa mga fastest growing city sa Pilipinas ang Iloilo. Sa riin sang tinalikdan nga tuig 2024, yara sa masobra 2 ka milyon ang nabalahag nga passenger traffic. Kag target naman nga malabot ang 10.5 million nga pasahero. Sa masunod nga napulo ka tuig kaangay sa maakomodar sang Mactan Cebu International Airport. Nahibaluan nga ginchekyar sa niya ang kondisyon sang airport. Sa riin sa iya assessment, kinahanglanon ang rehabilitation, lakip na diri ang air conditioning, escalator, elevator, kag amo man ang masangkad nga terminal building. Sandig sa Tiglicom, nadiskusyonan na ang public-private partnership sa tunga sang Villar Group. Kagin pa siguro man ni Dizon o kung sang Tiglicom ang nagakaigo nga maintenance kag pag-operate sang nagkalain-lain nga airport sa Pilipinas. Lakip sa mga prioridad sa sini nga tuig sa privatization, amo ang Iloilo, Davao, Siargao, Calibo, Dumaguete kag Bacolod. Ginakalangkagan sa Department of Tourism o ng DOT Region 6 ang panibagong direct international flight sa Iloilo Airport padulong sa Pungsod, Thailand nga magasugod sa Marso 31, 2025.
Sa ginpatigay niya press conference, ginpahayag ni DOT-6 Regional Director Crisanta Merlin Rodriguez nga ginalauman ang dugang foreign tourist arrivals halin sa nasambit nga pungsod. Dugang paniya, madamo ang kapareho kon nagaanggid sa kultura sa Pilipinas kag Thailand. Nahibaloan nga ipatuman sang 3 ka beses sa isa ka semanang flight padulong kagahalin sa Don Mueang International Airport. Sa police report, naglabot na sa 70 o 70 ka mga persona ang naglapas sa Comelec gun ban diri sa Western Visayas. Ini ang base sa data sang Police Regional Office sa PRO6 humalin sang Enero 12 tubtob Marso 6. Sa diin sa 60 ka mga armas kag 6 ka gun replica ang nakumpiskar. Ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nocpo ang may pinakamadamo nga naaresto. Naglabot sa Viente, nasundan ini sang Iloilo Police Provincial Office sa IPPO nga may DC sa napulo sa Capiz Police Provincial Office sa CPPO, 8 sa Bacolod City Police Office sa BCPO, 5 sa Iloilo City Police Office sa ICPO, kag tig 3 naman sa Aklan Police Provincial Office sa AKPPO. Amo man sa Antique Police Provincial Office, kag Guimaras Police Provincial Office, samtang 2 naman sa Regional Mobile Force Battalion Region 6. Ginpangunahan sang mga kababahinhan sa probinsya sang Iloilo ang pagpanglimpyo sa palibot kontra dengue. Ini ang pagi sa 2025 Women-led Limpyo Iloilo kontra dengue nga regular nga ginapatuman kadungan sang Women's Month celebration. Nahibalawaan niyo bangod padayon nga nagataas ang kaso sa dengue sa probinsya. Nagahimo sang tikangang lokal nga panguluan agod nga mabuligan ang pagtapna sang pagdamos ini. Base sa data gikan sa Iloilo Provincial Health Office o kanang IPHO, yara na sa 803 ang kaso sa dengue sa probinsya kag 6 naman ang nagkalamatay. Sa dugang balitang lokal, natala na nga pagahiwaton sa syudad sang Pasig ang masunod nga Western Visayas Regional Athletic Association o Conwibra Amit. Ini ang ginanunsyo sa closing ceremony sang Western Visayas Regional Athletic Association Meet sa probinsya sang Antique sang Biyernes nga adlaw Marso 7. Nahibalawaan nga overall champion ang probinsya sang Iloilo. Konseriin ini na ang ikatatlong nga tuig nga sila ang nanginmad na lagon sa pagkuha sang kampyonato kung nakakuha sang Grand Slam. Matandaan nga sang Marso 7, nagtakop ang Wibra Amit nga ginpasakupan sa mga atleta gikan sa Iloilo. Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, kag Negros Occidental. Nakaangkon sa minor injuries kag pagpananakit sang kalawasan ang 3 tanan ka mga personnel sa Ngalimudyan Municipal Police Station matapos maaksidente nga nasakyan niya police patrol sa barangay Tabugan Ngalimudyan, Iloilo alas 10:55 sa Marso 8, 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Mario Nasparo, ang hepe sang nasambit niya police station, iyagin pahayag nga ang mga sakay mo sanday Police Chief Master Sergeant Edson Altomia, Police Master Sergeant Angelo Amoyan, kay Police Master Sergeant Bert Martin Ganagara. Dugang paniya nga mayara nga nagakinahanglan sa police assistance sa area. Rason niya ginpakatuan sini mga personnel sa mga lugar apang pangod talakladon kag likoon ng talan kag madanlog pa tugas sa pag-ulan. Hinaligid lamang nagatras sini kag dire-diretso nga nahulog. Sa dugang balitang lokal, liwat nga nagbalik ang pulso matapos gindeklarar nga patay. Nagsaylo no kontani sa morgue ang lalaki nga driver sang motorsiklo nga naaksidente sa barangay Himbaulan sa Banuasang Lemery, Iloilo alas 8:40 sang gabi sang Marso 7. Sa interview sang K5 News FM Sara kay Police Staff Sergeant Jeffrey De Los Reyes, ang investigador sang Lemery Police Station, ginkilala ang biktima sa kay John Art Ladao, 41 anyos kag ang driver naman sang isa pa ka motorsiklo nga nakabunggo, amo si alias Toto, 15 anyos nga lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Nakaangkon sang patal nga pila sa ulo sila daw, samtang pilaso naman ang minor de edad nga driver.
Dugang pang halin sa barangay Anabo ang duha kag pauli na kuntani sa ilang lugar. Sang maliko na sila daw, hinali lang iningan na bungguan sang minor de edad. Gilayon nga gindala sa Sara District Hospital ang duha. Agud madapatan sa daga kaigo nga pagbulong apang gin-refer naman sila daw sa ospital sa Iloilo City. Bangod sa patal nga pilasini sa ulo. Pinapahayag nga alas 4 sang hapon, Marso 8 kahapon, gindeklarar ini nga patay apang liwat nga nabuhi isang saylohon na ini kuntani sa morgue. Nahibaluan nga wala pa sang pinal nga desisyon ang pamilya. Kung bala ang mga ini ang magapasaka sang reklamo magkaso batok sa menor de edad. Nakumpiskar ang masobray sa kamilyon nga balor sa ginapatian Cebu sa drug bypass operation sa barangay Caranas, Haniway. Alas 11:25 sa nga Marso 8, 2025. Ang mga arestado among mag-asawa nga Mosonday alias Benji, 43 anyos, kay alias Inday, 26 anyos, residente sang barangay Bacau, Mandurriao, pero temporaryo kontemporaryo nga residente sa lugar. Sunod kay Police Major Daji Diliman, Chief sa Provincial Drug Enforcement Unit, nabaklan sila sa isa ka plastic sa nga ginapatian Cebu gamit tay nga 6,000 kunin 6,100 pesos ka bypass money. Na-recover sa ila posisyon ang 155 gramos sa ginapatian Cebu kag mayara sa nga 1,054,000 pesos nga market value. Base sa monitoring sa pulis, sa area sang 3rd District, ang operasyon sang mag-asawa kay sa boundary sang Liganes kag Bitonharo, sila nagakuha sang supply. Ani naman na preso ang duwa bangod sa illegal nga droga. Karon, nakahunong na sila sa may Haniway Police Station kag natalan nga pasakan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ato naman pinakaulihi nga balitang lokal, nakumpeskar ang malapit 400,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa ginkasa nga drug bypass operation sa area nga sakop sang barangay Benedicto Haro, Iloilo City kahapon sang kaagahon Marso 8. Ang subject amo si Bobby Jimena, 44 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Suro kay Police Captain Jimel Acuesta, ang Deputy Station Commander sang Iloilo City Police Station 9, nabaklan si Jimena sang isa ka plastic sang ginapatihan shabu gamit ang 15,000 pesos nga bypass money. Na-recover sa iya ang anong pagid ka plastic sang ginapatihan shabu nga nagabugat sang 50 gramos kag 340,000 pesos ang market value. Nagdugay sang isa ka semana ang monitoring kay Jimena kag nahibaluan nga tricycle kag taxi driver sang iya parokyano kag sa Haro Plaza sila nga nagadaw anay. Sa Ilohan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang regional. Sa aton balitang regional, opisyales ang Bago LGU magapadulong sa barangay Tabunan agod ireklamo sa higko sang Ilihawan. Kung sang Ilihawan kamanok agod maimbestigahan. Ka K5 Red Salgado sang K5 News FM Bacolod sa Kampiyon nga report. Magapadulong ang mga opisyalis ng City Environment Management Office ang Bago LGU agud makapatigayon sa investigasyon sa Sitio Pine Tree, Barangay Tabunan agud sa ginareklamo nga higko sa Ilihawan kamanok ang ginaula lamang sa sapa. Sa payag ni Vicente Misaya sa City Environment and Natural Resources Officer sa Bago LGU nga tungod sa komplikado nga schedule sa departamento sininga semana, ilagid pa kamaayo nga magpadulong na lamang sa Lunes, Marso 10 Despil 25 agud makonfirmar ang reklamo sa pumuluyo sa masaksang baho sa tubig gayara sa sapa nga ginaligar gikan sa ginaula sang isa ka Ilihawan nga manok kag ang makatol nga tubig nga nagagwa sa bomba nga ginagamit sang mga pumuluyo. Suno pa sa kay Misayas kamay duwa na ka barangay Kagawad nga nagpadulong sa iya talatapan kagapon sa aga agud pasaka ang reklamo kag makapatigayon sang water sampling agud magbaluan ang kabagdanan sa mabaho kag makatol nga tubig. So we decided nga by Monday katuan namon ang lugar. Initially, discuss naman namon sa atong mga barangay Kagawads if possible nga malambot nato ng mga taga-reklamo kag lulupod kitang magbisita sa site ang taon naton kung ano na siyang istorya sang ginareklamo nilang establishmento tapos lantaw nato ng compliance niya may mga papilis balay na kag kung sulihon nato kung galing ng tubig ang ginareklamo sa pumuluyo kag kuhaan naton sa bulig sa mga ibang opisina sa atong syudad
labi na ang City Health Office na nataon takon ano ka lala ang polusyon na ginadalas ng tubig na nag-iilid dito sa lugar. Para sa DTX 500 Morning Newscast, dali si K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Para naman sa Network News, mahigit sa 600 armas na kumpiska sa pagpatupad ng revitalized katok ng pulisya sa gitnang Luzon. Si K5 Roel Tarayaw ng K5 News FM Olonga po sa Kampiyon Report. Umabot sa mahigit 600 armas ang napasakamayin sa mga otoridad kaugnay sa pagpapatupad ng mas pinigting na revitalized katok ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang lugar sa gitnang Luzon. Sa 599 na short firearms at 4 na long firearms ang na-recover ng mga otoridad. Ang lalawigan ng Nueva Ecija ang umano'y may pinakamataas na bilang ng mga idinepositong armas sa mga otoridad. Habang ang iba naman ay mula sa lalawigan ng Bataan, Olongapo City at iba pang lugar sa Central Luzon. Layon ng naturang programa ng pulisya ang matiyak ang seguridad para sa kapayapaan ng nalalapit na local and national midterm elections sa Central Luzon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Halin sa Network News, sa iluhan naman nato ang nagapanguna nga Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa aton Balitang Nasyonal, nagabot na sa Villamor Air Base sa Pasay City ang bangkay nanday Major Jude Salangoy kag First Lieutenant AJ Dadulia. Sila ang duha ka piloto nga napatay matapos nagtibusok ang ginasakyan nila nga FA-50 fighter jet. Samtang nagapatigayon sa night tactical operation batok sa New People's Army akon NPA sa Bukidnon sadtong Martes nga adlaw. Gikan sa Lumbia Airport, Cagayan de Oro ang ilang mga bangkay. Sakay isang C-130 plane nga nagabot sa Villamor Air Base alas 3 ang hapon. Ginatagan sang full military honors ang duha ka piloto bangod sa ila pagbuhi sang kabuhi para sa pungsod Pilipinas. Suno sa Philippine Air Force kan PAF, si Major Salangoy kag First Lieutenant Dadulia ang ginatagan sang Distinguished Aviation Cross. Ang pinakamataas nga kadungganan nga ginahatag sang PAF highest honors for the Air Force. Yan presentar ni Special Assistant to the President Secretary Antonio Lagdameo Jr., Defense Secretary Gilberto Teodoro, PAF Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura ang pagpasidungog sa pamilya sang duha ka mga piloto. Matapos niya, nagpatigay naman sang prayer vigil sa Villamor Air Base kag Basa Air Base Pampanga para kanday Salangoy kag Dadulia. Nakinanlan nga pagwaon ang mga pangalan sang senador nga nagpamalibad sa pungsod sang impeachment proceedings batok kay Vice President Sara Duterte inisunod kay former Commission on Elections Chairman Christian Monsod sang Biyernes. Dugang pa ni Monsod nga ini ang para sa impormasyon sa publiko kag ang pagpamalibad sa mga senador sa pagsugod sa impeachment proceeding ang posible makabaylo sang pananawan sa ila sa mga botante. Nahibaluan nga si Monsod ang isa sa mga nagdihon sa 1987 Constitution kag nagpanugyan nga hindi rason ang Senate session break agud madelay ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa dugang Balitang Nasyonal, mainit nga ginbaton ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si United Kingdom Foreign Secretary David Limmy sa iya courtesy call sa Malacanang sang Sabado, Marso 8. Yari karon sa pungsod si Secretary Lamy para sa iya isa ka adlaw nga official visit agud pabaskugon pa ang partnership sa tunga sang Pilipinas kag United Kingdom nga gin-launch sang 2021 pinagi sa pagpirma sa isa ka joint framework of the enhanced partnership. Sa courtesy call ginpahayag ni PBBM nga sarang pa nga pabaskugon ang people to people exchanges bangod sa mabakod nga relasyon sang duwa ka pungsod. Konsariin nakitaan sa dako nga pagtaas sa mga Pilipino nga nagapuyo kag nagatrabaho sa United Kingdom.
memorandum. Ginpalabot man sa presidente ang pagpasalamat sa mga Pilipino nga naka-base sa UK sa mainit nga pag-abi-abi sa ila. Nagsentro naman ang paghambalanay sang duha ang mga issue may kaangtanan sa trade and investment, maritime, climate change, amo man sa environment. Madumduman niya permal nga nahuman ang diplomatic relations sa tunga sang Pilipinas kag UK sang July 4, 1946. Ginahingyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga local chief executives nga didekaran ang pagtapna sa problema sa malnutrition sa ilatag sa kapaglugar. Agod nga mautod na ang cycle sa intergenerational malnutrition. Dugang pa ni President Marcos ang speech sa ginhiwat ng National Nutrition Awareness Ceremony sa Quezon City. Nga ang kadalagan sa susunod ang nagasandig sa ikayong lawas kag well-being sa mga tao. Nahiwaluan nga base sa pagtuon sa Second Congressional Commission on Education ang mga malnourished nga kabataan sa pungsod ang duwa tatlo katoy nga uli sa ila curriculum expectations sa tion nga sila ang magtungtong sa 3rd grade. Alin sa balitang national, sa iluhan naman naton ang nanggapanguna nga balitang international. Balitang International. Sa aton balitang international, patay ang 11 ka tawo, samtang pilaso naman ang 30 kaiban pa kalakip ang 5 ka mga bata sa bilog nga gabi nga missile kag drone attacks ang Russia sa eastern city sang Dobropilya sa Donetsk region. Sura sa emergency services ang Ukraine, nagubaman sang pag-atake ang 8 ka residential buildings, 1 ka administrative building kag 30 ka mga salakyan. Sura sa Ukraine Interior Ministry nga ginamit sang Russian forces sa bilog nga gabi nga pag-atake ang 2 ka ballistic missiles kag 1 ka cruise missile, 45 ka drones kaupod ang dummy drones. Inhimo sang Russia ang pagpabaskog sang ila aerial assault sa pungsod Ukraine kasunod sang pagpauntat sang Amerika sang intelligence sharing sini sa Kyiv. Ginakonsiderar ni US President Donald Trump nga patungan sang large-scale sanctions kag tariffs ang Russia. Ginpahayag ni Trump nga ini ang ginapabinsaran nga ipatuman tob-tob hindi magkasugot ang Russia kag Ukraine nga tapuson ang inaway. Dugang pa sini nga mabawi lamang sanctions kung may sugot na ang Russia kag Ukraine. Madumduman nga ginapakamalaot ni Trump matapos ang paglunsar niya sa US-Russia bilateral talks sa pagtapos sang giyera. Inibangod gin paminit sa mga European leaders kalakip na si Ukraine President Volodymyr Zelensky nga dapat hindi sila mabilin sa numan nga peace negotiations. Alin sa balitang international, sa iluhan naman naton sa karon ang ato nagapanguna nga balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, isa ka maayo nga balita para sa mga motorista. Amo ang pagnubo sa presyo sang petroleum product sa masunod nga semana. Yari ang estimated range sang pagnubo sa gasolina, diesel kag kerosene. Sa gasolina, kirabanta maganubo sang 1 peso and 40 centavos to 1 peso and 70 centavos sa kada litro. Sa diesel naman, kirabanta maganubo sang 90 centimos o 90 centavos to 1 peso and 20 centavos sa kada litro. Sa kerosene naman, maganubo sang 1 peso and 50 centavos to 1 peso and 70 centavos sa kada litro. Matandaan niya sang Martes, Marso 4, nagpatuman man sang pagnubo sang presyo sa produktong petrolyo. Ang mga oil companies kung sariin, yara sa 90 centavos ang pagnubo sa presyo sang gasolina sa kada litro, 80 centavos naman sa diesel, kag 1 peso and 40 centavos naman sa kerosene. Sa ato naman, pinakaulihing foreign exchange rate update mga ka-K5. Ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 47 centavos. Ang euro ang may baylo nga 62 pesos and 26 centavos o centavos. Samtang ang British pound naman ang may baylo nga 74 pesos and 24 centavos. Ang Indian rupee ang may baylo nga 65 centavos.
Ang Australian dollar, ang may baylo nga 36 pesos and 23 centavos. Ang Canadian dollar, ang may baylo nga 39 pesos and 97 centavos. Ang Singaporean dollar, ang may baylo nga 43 pesos and 17 centavos. Ang Swiss franc naman, ang may baylo nga 65 pesos and 30 centavos. Ang Malaysian ringgit, ang may baylo nga 13 pesos and 1 centavo. Sa Japanese yen, may baylo ini nga 38 centavo. Ang ato naman Bahraini dinar, ang may baylo nga 152 pesos and 84 centavos. Ang Brazilian real, ang may baylo nga 9 pesos and 92 centavos. Ang Bruneian dollar, ang may baylo nga 43 pesos and 17 centavos. Ang Chinese yuan renminbi, ang may baylo nga 7 pesos and 94 centavos. Ang Danish krone, ang may baylo nga 8 pesos and 34 centavos. Ang Emirati dirham, ang may baylo nga 15 pesos and 64 centavos. Ang Hong Kong dollar, ang may baylo nga 7 pesos and 39 centavos. Ang Indonesian rupiah, ang may baylo nga 0.003 centavos. Ang Iranian rial, ang may baylo nga 0.001 centavo. Ang Israeli shekel, ang may baylo nga 15 pesos and 85 centavos. Ang Japanese yen, ang may baylo nga 38 centavos. Ang Kuwaiti dinar, ang may baylo nga 186 pesos and 20 centavos. Ang Omani Riyal, ang may baylo nga 149 pesos and 31 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal, ang may baylo nga 15 pesos and 32 centavos. Ang Singapore Dollar, ang may baylo nga 43 pesos and 17 centavos. Ang South Korean Won, ang may baylo nga 3 centavos. Ang Taiwan New Dollar, ang may baylo nga 1 peso and 78 centavos. Kung 74 centavos. Tagang Thai baht naman, ang may baylo nga 1 peso and 71 centavos. Halin sa aton balitang negosyo, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Natapos na ang kampanya ni Pinay tennis player Alex Yala sa W75 Trnava sa Slovakia. Ini matapos lutoson siya ni Swiss tennis player Valentina Reiser sa score nga 64-26 kag 266 o kon 26. Una diri sa first round sang torneo, ginlutos ang rank 140 nga si Yala si WTA number 137 nga si Ley Ray Romero Gurmas ang sang pungsod Espanya. Ang nasamit ka torneo ang kabahin sa pagpanghanda ni Yala sa iya pagpasakop sa Miami Open sa maabot nga Marso 18. Balitang Entertainment. Sa ato naman balitang showbiz, ginkilala si Heart Evangelista bilang top celebrity sa Paris Culture Week 2025. Sano sa data nga gin-release sang launch metrics, nakahatag si Heart sang $3.8 million in nga media impact value kon MIV. Ginsunda naman ini isang Blackpink star nga si Jennie. Akon Blackpink star nga si Jennie nga nakakuha sang $3.7 million kag si Blackpink member nga si Jisoo nga nakakuha naman sang $2.4 million. Nakip man sa listahan si Thai artist Jeff Satur nga nakakuha sang $2.3 million kag South Korean actress nga si Go Yoon-jung nga nakakuha sang $1.3 million. Halin sa aton balitang showbiz, saylo naman kita sa aton balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Natingala ang tanan, bata man o kontigulang, sa ginhimo sing isa kalalaki sa Mexico, gaginpono siyang hampanganan ang iya nga auto. Ginpayag sa nasamit nga lalaki niya si Juan Carlos Flores nga may kangtanan sa iya pagkabata kay sa iya handom
Kung nga ginpuno niya ang hampanganan na halin sa sulod tutob sa gwa sang iya nga salakyan. Nagkalain-lain nga klase, kag lain-lain nga duag. Sa hampanganan ay nga mano-mano nga ginbutan kag gintapik ni Flores sa iya nga auto. Para sa iya ang pagtipon niya sa hampanganan, ang pamaagi niya para ma-heal ang iya inner child o konsiderin ang sang bata pa sa taragsa ng siya nga makaangkon sa hampanganan bangod sa kapigadhon. Kabangdanan niya ginpangako niya sa iya kagalingon niya kung makakwarta siya. Mabakay siya sa madamong hampanganan bisan magtigulang na siya. Kag sa iya nga edad, bisan madamo na sa pagdilaw, nagatingwa siya magtipon sa mga hampanganan tubtob nga nagdamo ini. Kag insulod niya sa iya nga salakyan kung sariin nagaalawas na ang sari-sari nga hampanganan bangod sini agaw atensyon sa tanan ang salakyan ni Flores para sa iya nagasimbolo ini sa nga handom nga padayon niya ginahatagan sang katumanan. Ano na kaki 5 araw na ginawag nga healing your inner child. Yes. At sa imo bala anong gusto mo ma-heal? Sabi ka daw di kaki 5 araw. Sa akon. Oo. Ano gusto mo ma-heal sa inner child mo? Mga bagay nga wala mo na experience nga sang bata ka pa nga gusto mo ma-experience. Subong. So far, okay. Nag-joke kay 5 Kim. Wow. Na-fulfill na nga ako na may fulfillment ako sa una. Ang childhood mo. Yes. Kay hindi iya ang panganan sa una. Kung ginampangan sa una. Ano? Bata pa lang ako sa una. Ara na kayo sa sugalan. Kay 5 Kim. Ako na nga ako nanghampang sa una. O pala majong kaguro Ay, hindi ko nakabalo. Kay 5 Kim. Ano mo ginampang? Mga playing cards. Mga cards. Mga basta. Mga muna. Mga puso yung muna sa una. Amo na ako niya ka panganan sa una. Kay 5 Kim. Pero ti wala na nadula na niya subong. Kahit pa paano, ti siyempre sa mga pangampang sa una nga iyang pangbata, naka-enjoy man kita. No, bisan nga incomplete kami, pero ti ang kalipayan ara lang sa palibot kay 5 Kim. Pero ako sa una I really like teddy bears. Teddy bear kid? Ano tsura nga teddy bear? Mga dalaguan yung mga teddy bears. Mga dalaguan? Mga dako gusto mo? Nga teddy bear. Sigurado. Pero kakay 5 aron sa una na. Ano? Plan pa ko. Sa una na. Abi ko? Ano? Abi ko kakatudlan sa ano? Sa gina. Sa una na kakay 5 aron. Tawag na may mga dalaguan gid ko na nga teddy bear. Mga human size. Human size kaya? Gusto ko. Gusto ko dako Anong pinakadako? Magiging ka na ang human size? Teddy bear, human size. Ano? Actually, sa una, sa katri ko na, mas gina-prioritize ko pa na direct ko pa na sila ginapatulog sa katri ko. Ay, wow! Bongga-bongga ba? Kaya sa salugay, da ka kay 5 aron. Wow, yun. Dako, no? Ang mga, hindi ba lang mga teddy bear sa K5 Kim? Pero ako sa una, share ko lang. Okay ka lang K5 Kim? Kuwanta ka tubig? Sige, kaya. Tapos ako sa mga K5 Kim, amo man na, ginugula ko sa una, may hibig ako sa mga cartoon character ba? Like day Doraemon, day Pikachu or sa Pokemon, may ara ko na sa una, kay tingnan lagi ko na sa lola ko sa mga hampanganan. Tapos hanap ko ng mga sikat sa una, ang iban nga mga Japanese anime character ginabaklan ko na sa lola na kon, ginobra ko na para hindi siya makita kung pagpalangga ko sa panganan, ginasampuhan ko na siya, ginahabunan kaki 5 Kim, tapos ginatrapo-trapuhan ko na bito tao gid siya amo ko na magpalangga sa mga panganan. Tapos kumatakan yung kisa sa una at kung di na natuga kalahapo kahay kaluoy man to sa mga panganan sa una. Ang natandaan ko lang China, Japanese nga tawag na anime. Da-da-dan-dan, garato. Ano? Basta hindi. Tapos ari pag kay 5 Kim, Japanese made character man siya. Ang huniya bala. Tan-taran-tan, tan-tan. Tan-taran-tan, tan-tan. About this five pala. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Tapos kita mo nang sa dunk, ambot anong galing music sa dunk na? Rukawa? Ano mga rukawa? Na pala, no? Sino mo na? Ano na basta mga amo nang typical nga maginatan awagan sang una. Mga dunk-dunk. Dunk. Dunk. Ito dyan. Amo na kisa ka kay Freddy ka daw na ang isa pagkid niya ginalanta ko pagkid sa una, bata ko sa una. Bala mo kung ano. Bisan di ko kay Chinde sa istoryahan nila, hindi ko naglantaw. Mr. Bean. Ate Bean, Tom and Jerry. Oo, kay kakadaw ka mo. Oo. Tom and Jerry.
Tapos dyan, mambal si Mr. Ben. Mamo na Tingala siya. ko nga do si Tom kasubungay. Oo. Gani ko po gani si ikaw sa mong si Disney Princess pero damo kulang tulog. Kami yung una, syempre kami yung mga girlies, yung mga little girls. Hilig na kami sa mga Disney Princess like Snow White, Pero Sleeping Beauty. Maginalantaw ko sa una K5 Kim. Though about man siya sa prinsesa. Oo. Prinsesa, pero damo sa ugat sa lawas. Ano? Ano na may parik ko sa prinsesa? Ano na malagaw? Nalipat ko sa title, prinsesa nga madamo sing ugat sa lawas. Wala ko kabalo kung international siya nga tananawon o kung local. Nalipat ko. Nakita ko naka-K5 Aaron nga parody. Kasi Rapunzel damo ko lukas pa. Oo! Ano mo kinabala? Si Rapunzel. Amo na gani ka kay 5 tanawa si Dora. Abi naton kinatuldo sa aton ang pagka mainabyanon kung may mga moral lesson mga makwa. Pero ti ko lang tawon i-contemplate gid, i-analyze gid sa maayo ang pinagwaon ni Dora the Explorer. Do kumbaga alam la ano lang abi mo ga eskwela, galagaw sa galiya. Abi mo yan. Abi mo ga eskwela, may bag. Magdala ka bag, ginatawag ka nga Dora the Explorer. Oo. Mga palalagaw gali. Palalagaw gali si Dora. Amo na tapos isa pagid niya ginapakita niya, ginaragway niya sa iya sa muna nga palagwaon, nga samtang bata ka pa mag-explore ka na. Kay ti time is short gid man, way kita kabalo kung saan kita magatiner. So muna isang example si Dora. Explore ka, adventure, dapat adventurous ka. Hindi ka dapat maging introvert, hindi ka dapat magsunod ng ka na si mga comfort zone, dapat guwa ka. Guwa ka, painit ka. Base kon ma-stroke ka bala kung hindi ka magguwa. Kay 5K. O dapat explore, dapat i-enjoy mo sa bata ka pa ya. Kaya ka magtigulang ka na ya, ginawa mo na ka ano. Amo na ganit kay 5 Aaron. Tutuman mo pa sang una, mga TV sang una. Yes, TV na mo to. Ang antina na malaki na oo, dubugtot amo na TV to kay dako ya likod mo. Kaya nasugo ka nga magwa. Kag irisuwa bito. Wala kuya may ginasugo. Ako ang ginasugo. Ikaw ang ginasugo. O gisa ang feeling. Anong ginambal sa imo? Gisa mambal na ko ya tiyo ba. Ato, sakat mi sa no, sa top. Iliso abe, kay lantaw ko di basket. Iliso. Lapit na lang. Sige pa. Hindi iliso adre. Ara na, lapit na lang. Tapos lapit na lang. Ara na, kisasabat ka. Tito, gamay na lang. Ano naman, buron pa. Muna bala. Clueless ka, syempre, wala ka na. Kiyak malunod lang. Tapos kigan ka pa kung, gan pa kayo, gani sa imo, gan paliso, tapos naglala pa gina. Nga, amo na gani, ginabasot, kapabara sa mga variante, bra na ba, ginawa mo nagsakat sa top to. Alam na si Ma'am Maricel Balon, lamot kung may experience man sila, syempre may amo gan na. Tapos kita mo ng TV, kaki 5 araw, yes. Liso-liso, kung magaba sa una ang lilisuan. Ginapalpag ko na ya? Gina-flies na. Ako diya kakipad game, kaya amon TV sa mga bugtot, may dakop ng likod niya. Amo na yung typical nga TV. Amo ng mga traditional ganyan nga TV or mga old model. During 2000. Totoo. Daw mo na siya kon ang yung picture tube kung naga-flat lang gina siya kaki 5 game sa tunga, amo na makita mo sa screen. Ang amon nga remedy dira ginapalpag sa ulo. Pagpalpag pok tan kabalik. Amo na sa una kaki 5 aron. Wala gawa kami galiso-liso sang TV. May tungod niya kinanglan pa i-fly sa Grabe, dumakina. Grabe nyo TV sa una. Dumakina ba? Plyson? Nakakas na walang niya, ang lilisuan niya. So, dapat i-balibagon mo gid ang plies. Agad, hindi mayong manay niya. Doka nga isang makina sa sarakyan. Amo niya do punching bag sa una. Amo mo na sa una. Ginatapi mo. Ginasampal mo kung hindi magayo. Baporte. Paano ka luluoy TV? Kung gambal TV, ito ba maluoy mak mo? Mabali siguro. Ouch! Basta ba ng mga bagay nga. Mga bagay. Sa aton nga during our childhood days. Madumduman. Makahalamot. Kag madumduman mo man ka K5 aron. Gahampang ka man sa may umaman sa inyo sang una. Ay, siyempre, may ara ginaka K5 game. Ang pinaka-the best kinang kon dua abi natunga abi ang pagka childhood ko diri sa may sa city kag sa province. Kung sa city kanami man diya maghampang sa mga kabataan kay ti ang sa una ti wifi uso cellphone wifi sang tanan-tanan ang ginaubdan niya gid sanay panaguay
Tapos, ano pa kita man? Kita mo ng kangaroo? Oh yes, kangaroo, Chinese garter, Ang loksubaka. loksubaka, tintin bika, tapos, Jackstone. amo na ka K5 Kim. Tapos, tigam pang mismo na sa panaguay, wow, patawari, ban kaya mga upod, yan, mga tulisan, kaya mga tanda patanwan bla. Oo. No, kisa nga imo taya, baw sila ilaya, anuras niya, gabi niya, pululi sila ilaya, wag ko pangita sila. Tapos, mayara pagkat kun sa uma, pinaka-the best pagkat sa K5 Kim, nga hampang dito, amo ang, di ba ara ka na sa banglid, sa pinakataas, gid na, sa bungsod. Slide, kasapak lang. Sapak lang. Oo. Amo na ang pinakanabi sa K5 Kim. First time ko dito, butas taas, guro, ang slope sang bungsod. Doon medyo pilas-pilas. Oo, pilas-pilas na. Tiging try ko, man, baka namin mag-yud-yud. Baka K5 Kim, maraman ng tabo. Nagsakay ko. Pagsakay ko, inis nga daros-os na kayo mag-slide, gano smooth-smooth lang, bawa nagtabog niya sa K5 Kim, spak lang. Nagbulit-bulit ko tos dalang mo patawara. Tsura ko nang tupa pa to sa may... Abi ko, tsura mo nagpakalag. Ay! Eh, di tsura ko to, kamayan naman to pa sa may balbakwa sa ano. Sa ano? Basta nakalalang ka sang una Yes. Sana namin, bala dumdumon. Tapos ang una, nalay ka kay 5 Aron, maglasais na. Gapin ang haking na nananay mo. Oo, kapangaki. Aron! Puli na. Deda ka mo, may aswang dyan. Muna ka K5 Kim. May aswang or pulis. Muna kita pang scare prank sa una. Hadlock, yun padlock na sa mga kabataan. Amal ni Ma'am Ninfa Tahala, old story. Pero gani, Ma'am, doon ka namin ng dundumon. Nasa una, bala nga wala pa kita na distract sa technology. Nga, like physical interaction, yun ang ginapasalabi natin sa una. Wala mo na ka K5 Aron, yun ako labos sa kita sang tiyempo. Good morning, dira sa kay Sir Benji Asturias, Sir Willie Gonzeg, happy Sunday. Kay Sir Benji Asturias, dira sa may Leganes, Iloilo, nagasigabong gidang ila sining nga radyo. Mga ka-K5, nakaupod naton diri sa aton si Master Control, ka-K5 Edmar Liquinia and ka-K5 Lawrence Espeja Suliman. Sa aton News Center, ka-K5 Wayne Zerudo Senyera. Sa aton City Patrol, ka-K5 Karen Badilla and ka-K5 Ramelo Rams Pale. Sa liwat kami ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kakako naman si ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Nagpara sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan